Occidental, mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga tagapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Bacolod nakarecord ang all-time high nga 189 ka mga bago kaso sa COVID-19. 15 peke nga vaccination card sa kumpiskar sa Mag-Iloy sa isa ka entrapment operation. Sa balita nasyonal, COVID-19 ikatatlong rason sang kamatayon diri sa Pilipinas. Comelec ginbasura ang petisyon nga nagakanselar sa kandidatura ni Bongbong Marcos. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Martes, Enero 18, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa niya. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na. Good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors, and a happy Tuesday. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa tanan nga nagapamati via Facebook Live kag YouTube, maayong aga. Kag share and like and share lang kita mga ka-aksyon, no? Sa aton sa nga Facebook Live. Sige. Good morning na dira sa aton nga mga aga pa nagabugtaw na, naga-monitor na dayon sa aton diri nga pagpangalagad, no? Sa kay Alex Fuentes, good morning. Kay Jacqueline Marino from Maynila, Balot-Tondo. Balot-Tondo, Maynila. Good morning dira sa inyo. Manda ko sa lugar nila nga panghimuwa ang isang balot ay, no? Ambot lang Diman? ba siguro. Kasi factory na dasang balot. Oo, basi biyara na sa Tondo, no? Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning man sa imo dira, madam. Kay Dr. Matt Mayo sang Minnesota, USA. Kag hindi ko makita nga kung nga kwan. Kay Lori Live. Cabrera, good morning man. Mhm. Stay safe and have a good day man sa imo. Yes. Hinay ang pagsulod actually sang Hinay comments. sa no, kag wala Kay pa ko Donna Navate Macario, good morning man. Kay sa tanan nga members sang Energy or ARB Fans Club, good morning sa inyo. Kay Sir Noel Amar dra sa Maya Canada, good morning. Kay to ko subong sa ilan to ambaya man. Tugnaw naman. Perti ka tugnaw di sa ato. 3 feet gidya ang snow, grabe ba? Naligad to 6 inches Ang lang. temperature minus 20 below zero. Ay puwerte katugnaw to. Grabe, negative 20? Oo, mo ni ambayo, ba? minus 20. Puwerte no? Negative 0. Ari Negative send 20. sa ako no. Purti na katugnaw mga muna yan. Alag, ang ilang mga salakyan kanyo ga frozen no. Oh, gakapuno na sa ang snow. Yes. Kay Sir Edwin Pineda, good morning sa imo dira sa may New Jersey. Kay JR Pelayo, good morning man. Valentin Armonio. Armonio. Good morning dira sa may Canlaon City. Uy, mayong buntag kanimo diha sa Canlaon City. Sige, standby na sa aton mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home. Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:05. Sa detalye na sa aton mga balita lokal.
Na-record sa Bacolod Emergency Operations Center ang 189 kabag-o nga kaso sang COVID-19 sa siyudad sang Bacolod kahapon nga adlaw Lunes. Inagin pahayag ni Bacolod DOC Executive Director M. Ang base man sa ila real-time data kay sa report sa mga molecular laboratories sa siyudad. Suno kay Ang, ini ang pinakamataas nga na-record malin sa nagsugod ang pandemic. Mas mataas kumpara sa tinikdan nga record nga 180 ka kaso sang Mayo tuig 2021. Ginpahayag ni Ang nga kalabanan sa mga new COVID-19 cases ang mga may travel history sa ibang nga lugar, nagabusong kag may comorbidity, apang madamo sa ila ang asymptomatic. Suno kay Ang, sa piyak sang mataas nga kaso, nagapabilin nga manubo ang hospital care utilization rate nga yara sa 31% sa tanan nga ospital sa Bacolod. Isa lamang nga yara sa ICU COVID bed kag isa ang record nga patay karon nga bulan sang Enero. Ginatugutan man sang EOC ang home quarantine sa mga nagapositibo sa virus kung malambot ang requirement nga wala sang sintomas sing ginabatyag, may separado nga kwarto kag banyo kag fully vaccinated ang makaupod sa balay. Sa record sang EOC, 3 ka mga public school nga nagaserbi nga quarantine center samtang dugang nga 8 ang handa nga buksan sa tion nga kinahanglanon. Nakumpiskar ang 15 ka mga peke nga vaccination cards halin sa Mag-Iloy kag isa pa ka babayi sa entrapment operations sa Bacolod City Police Station 1, Bacolod City Health Office kag Bacolod City Emergency Operations Center sa Dalan Quadra Locsin, Barangay 24, Siyudad sang Bacolod. Ginkilalang subject sa entrapment sa kay Loreza Fonela. Legal ang edad. Dakop man ang Mag-Iloy nga Sanday Ivan Horos, 18 anyos, kag Marivic Horos, 44 anyos, parehas residente sa Barangay Villamonte. Suno kay CHO Officer in Charge Dr. Edwin Miraflor, nakabaton sa report ang EOC sa Ayala Capital Central nga may mga persona nga nagabaligya sang peke nga vaccination card, rason nga nakig-angot ang mga ini sa otoridad para maimbestigahan kag ginpatigayon ang operasyon. Magluwas sa mga vaccination cards nakuha man ang 6,000 pesos, 7 ka peke man nga vaccination certificates, isa ka laptop kag isa man ka printer. Magapatubang sa kaso nga falsification of public documents ang 3 sa idalom sang COVID-19 Vaccination Act of 2021. Sandang hatok-hatok sang buno sa isa ka laki ang iyas ni live-in partner sa Alejandro Street, Purok 3, Barangay 2, Sudad sa Sipalay, kahapon sang kagahon. Ang biktima ginkilala kay Enelisa Pitua, 30 anyos, pumuluyo sa Barangay 2, samtang ang suspetsado ginkilala naman kay John Dad Sase, 33 anyos, pumuluyo naman sa Barangay 5 sa Muman nga syudad. Sunod kay Police Master Sergeant Robert Castro, si Sase nagabot sa boarding house ni Pitua kag ginkomprontar ini kung sino nga pilion ang iyang kakachat nga rabo o kung siya. Duwa man ni Castro ginpili sa biktima ang kachat mate, rason nga ginbuno ini sang ni Sase sa makapila ka beses. Ang biktima may isa pa lang kabulan nga nag-abot sa siyudad sa Sipalay kag nagsiparar sa iyas ni ginapuy-an. Ang mag-live-in partner may duwa ini ka magagmay nga mga kabataan, palayag pa sang pulis, pangimon ang nagapanguna diri nga rason. Ang suspetsado narakpa naman sa otoridad kag magapangatubang sang kaso nga homicide. Patay naman ang aktibo nga miyembro kag nagaserbe nga finance logistics ng New People's Army Central Negros sa enkwentro batok sa katapos ng 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army sa Sitio Manlibot, Barangay Sandayaw, Siyudad sang Gihulngan, Negros Oriental, sadtong adlaw sang Sabado, Enero 15. Ang napatay ang ginkilala kay Arnold Disuerte alias Ka Anton kag pumuluyo sa Barangay Trinidad, Siyudad sang Gihulngan. Suno kay 303rd Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, patrolyang militar sa lugar matapos nakabaton sa report angot sa presensya sa armadong grupo. Bawod sini natabo enkwentro nga naglawig sa 5 ka minutos. Na-recover sa militar isa ka KJ-9 nga may 23 ka live ammunition, 40 caliber 45 pistol, backpack, pila ka mga nagkalain-lain nga bala kag subversibo nga dokumento. Ginkompirma ni Pasaporte nga magluwas na napatay may 4 nga pirason, lakip na ang isa ka minor de edad. Dismayado naman ang grupo sang transportasyon sa siyudad sang Bacolod may angot sa implementasyon sang Local Public Transport Route Plan. Suno kay Undok Secretary General Diego Malacad, isa ka paglapas sa mga drivers kang operators ang route plan nga ginaligar wala nag-agi sa husto nga proseso. Nanawagan man si Malacad nga i-recall kag i-review ang route plan nga ginaduso sa Central Office sang LTFRB.
Samtang mga patigan sang protesta kag karawan ng grupo sang transportasyon nga ginalakipan sang Undok, Fibakda kag Estone angot sa sini nga isyu. Actually, ang amon nga muto, safe, justice, health, kag ayuda. No, kay may mga hindi maintindihan nga mga polisiya nga ginulog. Sila binagit ang City Ordinance 966 nga ginaprubahan nga wala kami makabalo. Endorse sa LTFRB sang last January 12. Si Undok Secretary General Diego Malacad. Ginpathag ni Bacolod Councilor Dindo Ramos ang chair sa Committee on Transportation nga ilalamang ginaprepara sa syudad sa Bacolod sa pagpatuman sa Public Utility Vehicle Modernization Program o kon PUV-MP nga advokasya sa Department of Transportation kag LTFRB. Sunod kay Ramos ang kada LGU gina-require sa DILG nga magsumiter sa local route plan kag wala sang choice ang syudad kundi magsunod sa mando sa gobyerno nasyonal. Pero sunod kay Ramos sadto nakapasan na sang resolusyon ng Sangguniang lungsod nga ipaiway-anay ang pagpatuman sa modernization na program bangod sa COVID-19 pandemic. Dugang pa sang konsehal wala may waluan kung saan ipatuman ang sang gobyerno nasyonal ang inyong programa kag importante nga handa ang LGU sang Bacolod. Ginarespeto ni Ramos ang pila ka mga operator kag drivers nga hindi luyag sa modernization program kag dapat ila pangabayon ang mga kongresista nga i-repeal o kung amyendahan ang layi. Ang LGU, gina-require na sa DILG na mag-submit sa route plan. So, simply has no other choice but to comply with the directive of the national government. No? Kaya hindi siya nga hindi siya nga programa, yan sa national government. Si Bacolod Councilor Dindo Ramos. COVID-19, ikatatlo nga rason sang kamatayon diri sa Pilipinas. Samtang COMELEC, ginbasura ang petisyon nga nagakanselar sa kandidatura ni Bongbong Marcos. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ito po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang ila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, Kay transistor. Christine Minyas Villalobos, may agaman, kagawad Ems Aboso. Good morning sa imo, Ems. Kaya migo na to na One Ball Gallo. Dira sa may Las Vegas, Nevada, kay Ma'am Alma Alvarez Gallo. Sakay Athea Kim Iriman, good morning. Juancho Albior. Kay Kim Kibol Dipito Ayala. Kay classmate ko, BFF Maria Rica Yulo Bailon. Good morning, mandira sa imo and blessed Wednesday sa imo. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good super cold afternoon sa ila dira. Ay, di sin pick up dito sa okay. Pili ta na ba diyahan karon diyan na karon Ma'am Van, no? Sana na. Sa basit ko na. Okay. Nagabot Sige, hindi yan ang na. action boy, as action boy pa yan. Nagabot na ang package. Dagom gani, kaya niya mapasulod ang hilo. Saan nga korog-korog? Idiyahan niya tanan-tanan. Atong dumang ko ng dagom na itong gising mo nga sa ilok maging patahi mo sa akan. Ay, do hindi mo wow. Hindi mo. Do hindi mo wow. Ay, nagkabukad-bukad, hindi ako niya bayo wow. Hindi mo siya dumalupok. Basta dumay tahiyon ka karon na. Sige, Ma'am Vanna. Salamat, Gid. Thank you very much. No? Kay Susana Idzenga. Good morning, man. Halin sa Sunrise Cafe. Yes. So, nakatilaw ko dabla pangape. Atod ka. Sa Rosario Gamit. Heights ni siya. Oo. Rosario Heights. Dala sa may Takoling. Takoling pa na no? Katakuling pa na. Takoling pa na. Ilan ni Aksyon Eden, no? Sige. Kay Phil Alonsagay, may agaman sa Tokyo, Japan. Kay Romel Gallo, migo, good morning dira sa imo, no? Kay Romela Illustria Revelo, good morning. Kay Cielo dira kag Excel Fay. Why ko ka balon sa na pamangkot ni Kuan ni Kim. Ma'am Vanessa May, of course, nag-send 100 stars. Salamat, Gid. Sa stars. 4 weeks in a row na niya nga sige send, no? Florencia Villacampa sa Purok Maymulaton, Banago. Nenita Ramirez Tumimbang. Bernardo Albior from Sibulan, Negros Oriental. Kay Elizabeth Rosal Villena. Kay Melili Oligo. Sa kay Dennis Richard Tibor Roma, Rochel Fulgencio Susana, Che Zamora, Antonio Bironio from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Kay Ma'am Luisa Luing Velos, good morning man. Kag Ana Free Marquez. Okay. Kano man abi action doors. Kay Ray Baryoga, good morning man. Kay Maria Luisa Melos, Ma'am Luing, good morning sa imo Ma'am Luing. Kag happy birthday lang kay Vicky Lagansoa. Happy birthday today. Happy birthday, Vicky. Okay, gin-greet ya to advance by kagapon. Yes, so today na gid ang birthday. Happy birthday. Yes, happy birthday, Vicky. Kani sa namon, Lagansoa. KBFF man eh. Okay. Mga Sige. grupo namon nila ni Ma'am Luing. Yes. Ara man si Miss Jinky Dialagdon, Action Boy, nagapamati. good Good morning. morning. Dara sa may Phoenix, Arizona. Kaya Sir Philip Alonsagay, dara naman sa may Japan. Upod man kay Ma'am Eleanor Fukuda, maayong mga buntag, maayong aga dra sa inyo. Nga pagpuli din ni Ma'am Eleanor way ka puli si Phil, no? Rin din siya kapuli din si Ma'am Eleanor. Asa last year? Hindi, nagligad lang. Talaga. Daw 2 weeks ago lang to guro nagbalik sa Japan eh. Last year eh.
2021. Ay, hindi basta siningayero, basta sa saan ko nagbalik sa Japan. Sige Oo. Si Joaquin Darrell Quanico. Si Joaquina na siya. Joaquina. Joaquina, gali. Good morning sa imo, Joaquina Darrell. Ay, bongga sang iyang ngalan. Quanico. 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 Na kay ako so na may may kilala ako kag boss nga Quanico ang apelyido. Okay. Sige. Ang dira sa kay, happy birthday gali ay birthday kini sumo ni ano mo kay do amo to tingala ko gapon. May nag-message sa akon. Ano message si? Diin kita ma-dinner buwas. Karon bali. Kasi no gali birthday. Birthday gali ni Kwan, sang pinakagwapa nga mautod ni Glacial Yulo Masculino, si Bibi. Bibi. Happy birthday, Bibi. Joanna. Joanna Masculino. Happy niya birthday. Basta mga January, mga beautiful gid man. Yes, correct. Kaga bag-ulas sa nagkuha board examination. Asa sa ano lang? I think nag-end kahapon. Kahapon siguro. So it's a big gift pag Aksyon boy ko na syempre makapasar ganyan si Bibi yan. Bibi pa. Bibi pa ya. Bibi. Sige si Leia Bainos, good morning dra sa may Suay, Himamaylan City. Mayong aga dra sa inyo sa tarang taga syudad sa Himamaylan. Miss Loma Lomena, good morning man. Homa Lumena. Si Marilo Camento, good morning. Miss Jinky Delagdon, nag-send siya 200 stars. Yes, salamat kid Miss Jinky. And ikaw biba sa Aksyon Boy, hindi ko mapindot ang Seymour. Basta mag-send 200 stars, hindi ko na stars gali, hindi mapindot ang Seymour, pero kung comment lang, mabasa ko siya. Hindi ko mapindot. Ang buta, nga mo naman. Mag-send. Gani, ma'am, sumbod, gani ka sa Miss Jinky, ang buta lang. Kay Beboy Villasor Core, kinatabi niya si Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael Jun Season, Alma Oligon, Cirela Samar, Aguilion, kag Emma Ababaw, Abaluna. Kay Jingling Solanoy Ocalinas, sa family ni Solanoy sa Isabela. Kay classmate ko man, Marce Rumbines Junio, dira sa may Central Maaw, mayang aga. Yes. Of course, brother bala kay Kagawad, Melchor Baroca Rumbines. Michael morning. Cordero, good morning man. Listening from Cabancalan City. Sige, standby na kita. Kag sa aton mga ka-aksyon, nakaibalo ko mo bala nga sa sining. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang iyak. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ikatatlo ang COVID-19 sa rason sa kamatayon sa Pilipinas sa una nga napulo ka bulan sang 2021. Sa datos ng paggawa sa Philippine Statistics Authority, ginapakita nga ang ischemic heart diseases amo ang nanguna sa mga kamatayon sa Pilipinas nga may 110,332 ka kaso o kung 18.3% sa kabalugan nga napatay sa pungsod. Ikaduha naman sa ranking ang cerebrovascular diseases nga may 58,880. Ikatatlo ang mga napatay sa COVID-19 nga may 75,285. Kung nga nagtaas ang record sa napatay sa COVID-19, kaya ikatatlo lamang sa ranking, inutungod gintunga sa PSA sa duha ka classification ng kaso. Ang pagtunga ipagi sa COVID-19 with virus nga may 51,514 nga nag-rank number 3 kang COVID-19 with virus not identified nga may 23,771 nga ikawalo naman sa ranking. Ginbasura sa Commission on Elections sa CONCOMELEC 2nd Division ang petisyon nga kanselahon ang kandidatura ng presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa 2022 nga eleksyon. Suro sa COMELEC, wala sa nakitaan nga sala ang komisyon na angot sa Certificate of Candidacy ni Marcos. Una drigin parindugan sa mga nagapetisyon nga ang tax conviction ni Marcos sa 1990 ang mga nag-disqualify sa iya sa pagpapili sa eleksyon. Samtang mag-file sang motion for reconsideration ang mga nagpetisyon sa naging desisyon sang COMELEC. Malaki pangalan ni Presidential Aspirant kay Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa overseas ballot para sa May 9, 2022 elections. Ini ang ginanunsyo ni COMELEC Director Eliza Sabile David matapos ang inbasura sa COMELEC 2nd Division ang petisyon nga nagapamalabag sa kandidatura ni Marcos. Suno kay David, na-finalize na ang opisyal nga listahan kag balakip ang ngalan ni Marcos sa overseas ballot. Sa records ng COMELEC, 1.7 milyones ang rehistrado nga overseas Filipino voters para sa piniliay. Ang overseas ballot nga nagalaba sang 25 ka pulgada ang lakipan lamang sa mga kandidato nasyonal. Ginpasiguro sa Commission on Elections sa CONCOMELEC nga on track ang preparasyon sa nga komisyon para sa Mayo 2022 nga eleksyon. Suno kay COMELEC spokesperson James Jimenez, ginahulat sa karon sa komisyon ang official ballot nga natala na ipagwa subong nga semana. Una na nga nagtala na ang COMELEC nga mag-imprinta sa official ballot subong nga adlaw o kon kahapon nga adlaw, Lunes. Gina-quarantine sa karon ang 8,600 ka overseas Filipino workers sa bilog nga pungsod bangod sa pamahog sang mas makalalaton nga Omicron variant sang COVID-19. Suno kay Overseas Workers Welfare Administration Administrator Hans Leo Kakdak, nagatiner sa 195 ka hotel na nasambit nga mga OFWs kag pasiguro nga yara sa manageable level. Ginpahayag man ni Kakdak nga nakabatu na ang ahensya sa reklamo angot sa atrasado nga ipagpagawa sang swab results sa mga OFW. Bilang solusyon, gintugutan ang pila ka government kag private laboratories nga makapatigayon sang testing. Ginkompirma ni National Bureau of Investigation Officer in Charge kon NBI-OIC Director Eric Distor nga gintuyo magpalagyo sang self-confessed drug distributor nga si Kerwin Espinosa kag duha pa ka preso sa detention center sa ahensya. Suno kay Distor nakabato ng ahensya sa impormasyon nga si Espinosa kag duha sini ka kaupod ang tuyo nga magpalagyo pagi sa buho sang exhaust fan kag sang kisame sa Enero 13. Sina nga gabi gilayo naman nga nag-inspection otoridad sa jail kag dito nakita ang na-deform nga na exhaust fan sa isa ka mga selda ka nakita man ang buho nga nagakaigo na para malabyan sang preso agon magpalagyo. Tungod sa natabo, mas ginugot akon mas ginistrikto ang security measures sa tanan nga jail facilities. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Happy birthday lang dira again sa kay
Rio Nino Halandoni. Birthday niya karon nga adlaw. Happy birthday sa imo, no? Good morning again sa akon nga classmate, sa akon BFF, Maria Rica Yulo Bailon. Kay Grace Soki dira, kay Richard Soki. Good morning. Inyong imangtiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sabakan ng Aksyon Radio. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko.